Suno sa Ebanghelyo ni San Mateo, antes si Jesus magkayab balangit, siya nagsiling sa iya mga gintuton-an. Ginhatag sa akon ang tanan nga gahom sa langit kag duta. Gani lakat kamo sa bug-os nga kalibutan, kag himoa nga mga gintuton-an ko ang tanan nga katawhan. Kag bunyagin ninyo sila sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Kag tudloi sila nga tumanon ang tanan nga sugo ko sa inyo. Dumduma, kaupod ninyo ako sa tanan nga tion, tubtob sa katapusan sang panahon. Ang Katisismo sa Kahanginan Apostolate, kaupod sang Bombo Radyo Iloilo, kag sang Haro Archdiocesan Commission on Social Communications. Ginadala sa inyo sang Haro Archdiocesan Commission on Evangelization and Catechesis. Ang programa kung sa diin ang catechesis hindi lamang pang classroom, kundi ang catechesis bisan sa diin nga lugar nga madangatan sang sini nga waragwagan. Ini ang Cat Radio. Ang katekista, kinahanglan sang banwa. Sa ngalan sang Amay, kag sa Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Balaan gid, bulahanon, nga kagabihon sa inyo nga tanan. Sa ngalan sang aton Haro Archdiocesan Commission on Evangelization and Catechesis nga ginapanguluhan ni Father R.J. Palmos, sa bangod man sang pagpatigayon sang aton Commission on Social Communication nga ginapanguluhan ni Father Angelo Pauculada, bangod man sa Katisismo sa Kahanginan kag pagpatigayon sang Bombo Radio. Ako nagapaalinton sa inyo sang aton nga tema karon, ang si Maria kag ang Santa Eucharistia sa bug-os nga bulan sang Mayo. Mga inigugma ko, bugal ko, kag ginakalipay ko, nga ipakita sa inyo ang ginubra ni Father R.J. Palmos, nga para gid sa aton nga mga katikista, nga ila gid ma-eksplikar, ila masaysay sa mga kabataan nga kag mga tumuluo nga nagaupod sa Flores de Mayo, nga ila mahangpan ang Santa Eucharistia kag ang Flores de Mayo. Ang mahal nga biren nga mapadalman naton ang kaangtanan sang mahal nga biren kag ang Santa Eucharistia sa bug-os nga bulan sang Mayo. Kag masiling ko, hindi lang sa bulan sang Mayo, kundi sa bilog nga bulan sang tuig kag sang aton bug-os nga kabuhi. Kag ini gindihon ni Father R.J. Palmos, kag gin-endorsar man sang aton Senior Arsobispo, si His Grace Archbishop Medifil Billones, nga gamiton gid sa tanan nga mga parokya sang aton archdiocese, kag sarang man magamit sa iban nga diocese nga nagahambal sang Hiligaynon o pulo nga Ilonggo kag Kinaraya. Mga inigugma ko, ang aton tema subong amo si Maria kag ang Santa Eucharistia
nga aton nga ginaeksplikar kag magamit gid para sa bugos nga bulan sang Mayo. Agud nga ang aton nga mga kabataan nga nagaupod sa Flores de Mayo, sila magatambong sang Flores de Mayo, agud maglapit, makilala nila ang mahal nga Birhen Maria nga upod sa ila, magatudlo sa ila, agud magdebosyon sa Santa Eucharistia, agud nga ila magtubo sila sa sinang relasyon personal sa Dios paagi sa Santa Eucharistia. Ang komunyon, ang paghiupod sa mahal na Diyos. Mga hinigugma ko, ang mahal nga Birhen ginpili sang mahal nga Dios nga mangin nanay sang manuluwas sang Mesiyas nga amo si Kristo. Ginpili siya nga mangin nanay sang anak sang Diyos. Mga hinigugma ko, kung madumduman ninyo sang una, na-mentionar ko nga may natabo nga kontrobersiya sa maragtas sang simbahan. Kay may nagsiling nga ang mahal nga Birhen hindi pwede nga manginanay siya sang Dios. Kay sa pagpaminsar lang nga tawanon, ang Dios eternal, wala sing ginsuguran, wala sing katapusan. Paano nga ang mahal nga Birhen nga hinuga, tawo, babayi, paano siya mangin nanay sang Diyos? Kaya ang Diyos iya eternal, wala siya gintuga. Paano nga ang mahal nga Birhen mangin nanay sang Diyos? Di mangod sinisang kontrobersiya. May iban nga nagasing, hindi, nanay lang siya ni Kristo nga tawo. Pero may isa nga nagasiling nga asyagin ang nanay sang Diyos. Abin nyo, paano nila nasulbar at ito nga kontrobersiya? Ginanalisar nila primero, ano si Kristo? Si Kristo, Diyos. Si Kristo, tawo. Ang sunod sa iban, si Kristo lang nga tawo, ang iya nanay, si Maria, nga tawo, babae. Pero, kung paminsaron naton, nga ang mahal nga si Kristo hindi lang tawo kundi Dios nga matuod. Gani si Kristo Dios kag tao nga matuod. Kag ini si Kristo nga Dios hindi masiparar sang iya pagkatao. Kay si Kristo nga Dios, si Kristo nga tao, isa lang. Gani bangod si Kristo Diyos
kag hindi masiparar ang iya pagkatao sa iya pagka-Dios. Tungod si Kristo, Dios kag tao nga matuod, ang mahal nga biren, masiling man naton, kag gintuuhan, ginkasugtanan sang konsilyo, nga siya nanay Eloisa sang Dios. Siya ang Theotokos, nanay siya sang Dios. Karon, bangon sini, kay ang mahal nga biren, nanay sang Dios. No. Siya ang nahauna nga tabernakulo. Siya ang nanay sang Santa Eucharistia. Nga sa siyam kabulan nga ara ang Ginoo sa tiyan sang mahal nga biren. Ina nga tiyan. Hindi lang ordinaryo nga tiyan nga tawanon, kundi tabernakulo. Ginpuy-an, ginistaran sang ni Kristo nga amo ang Eucharistia. Gani, mga inigugma ko, makita naton nga ang mahal nga birhen kag Eucharistia, makita naton ang relasyon, ang kaangtanan. Karon, sa pagpreparar sang mahal nga birhen, nga mangin iloy siya sang Dios, sang pagkatao pa lang sang mahal nga birhen, nabunag siya nga wala sing sala nga palanublion. Gani, wala siya sing sala, wala sa sing dagta nga sala. Sang pagpakita sang mahal nga biren kay Santa Bernadita Subiro dito sa Lourdes, sa Pransya. Ang mga tao, labi na gid ang mga pagdumalaan sang simbahan Katolika kag sang gobyerno, hindi sila makapati. Bisan pa may mahambal nga, may ang mahal nga biren nagsugo sa kay Santa Bernadita nga makutkot ang iya lang kamot ginkutkot sa duta kag may nagwa nga tuburan. Kag bangon sina nga tuburan, may iban nga nangilamos, nadula ang iyang pagkabulag, may iban nga mga piang, mga balatian, nga ginpaliguan sa tunga tubig, nag-ayo, may iban nga tagumatayo, nag-ayo, damo nga milagro ang natabo. Pero ang mga gahom nga siyang simbahan, hindi na yun magpati. Abi nyo, ano ang isagin nga nakapapati sa ila? Pinamangkot nila, sunod sa ginhambal sa mahal nga birhen, kay gipamangkot kung ano ang iyang ngalan, ang mahal nga birhen nagsiling, ako ang Immaculada Concepcion. Ako ang ginpanamkon nga wala sing sala nga palanublion. Nga nakapati sila. Kay paano ang bata nga 12 ka tuig ang edad nga maka-eksplikar sa Immaculada Concepcion o kung wala sing sala, dagta sing sala, halin sa pagkatao, sa pagbunag sa mahal nga Birhen Maria. Dito nila makitaan
nga ini nga bata nga wala gid hinalungong parte sa Immaculada Concepcion nga nakahambal nga wala man siya gintudloan sa iyang nanay, wala gintudloan sa katikista, wala man siya gintudloan sa mga pari o sa iyang mga tiya, kundi ang ihambal nga ang babayi naghambal nga ako ang Immaculada Concepcion. Ako ang ginpanamkon nga wala sing sala nga palanumlion. Kita nyo mga inigugma ko. Karon, ang mahal nga Birhen Maria, nagdala sang Ginoo sa sulod sang iyatyan. Ang primero nga tabernakulo. Asong katahong paghambal ni Santa Elizabeth sang pagduaw sang mahal nga Birhen Maria sa iya. Maghimaya ka, Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo iyara sa imo. Amo na nga kada magpangamuyo kita sang maghimaya ka, Maria, ginadumdum naton ang pagduaw sa mahal nga Birhen kay Santa Isabel. Kag si Santa Isabel naka-realisar siya o nakapaminsar siya nga paano nga dungog nga siya ginduaw sang iloy sang Dios. Kita ninyo. Gani ang Ginoo, ang Santa Eucharistia, ara sa tungguangkan sang mahal nga Birhen, kagini ang ginpabutiag ni Santa Isabel. Gani sang pagpakita sang arkanghel nga si Gabriel sa mahal nga Birhen Maria, pag siling niya nga sang balita nga siya mangin iloy sang anak sang Dios, siya mangin iloy sang Mesiya, iloy sang manunubos, ang iya paghambal niya nga huo matuman sa akon, suno sa imo pulong, nagsugod siya nga mangin tabernakulo, iloy ang Santa, iloy sang Santa Eucharistia. Gani, mga inigugma ko, sunod diri sa katekisis nga gindihon ni Padre R.J. Palmos kag gin-endorsar gid sang Senior Arsobispo Dodong Bilyones, kag katahom gid sini nga tema, si Maria kag ang Santa Eucharistia, nga iya nga gin isa-isa ang bugos nga adlaw sang Mayo, nga iya ginpatpat nga ang mahal nga Birhen kag ang Santa Eucharistia ina nga kaangtanan. Ang paminsaron naton nga ang Ginoo, ang Santa Eucharistia, regalo sang Dios sa ato. Kay si Kristo dulot sang mahal nga Dios para sa aton kabuhi.
nga isa ini kadulot. Paminsara bala, mga inigugma ko, nga subong nga mga tinion, damo nga mga tao, matingala kita nga damo ang mga cellphone, damo ang mga dinadiskubre, damo ang mga nadiskubre nga mga sa siyensya, no? Teknolohiya, damo ang manggad, damo ang pagkabutang. Pero initanan sa piyak sang kabuganaan sang tao. Sa piyak sang damo gid nga pagpahapos ang kabuhi. Patingala ka lang. Kag ako nagakasubungi ko nga may mahambal nga Monsieur Excel, pangamuyuan mo ang akon anak kay nga napatay siya. Kag ang kamatayon niya bangod sang depresyon, problema, kag ang subo pa siya nangikog pa. Sakit. Singko nga mangikog siya, nga ma-suicide siya. Bangod hindi kontento sa pangabuhi. Kung sa iyo may kulang. Gani nga bangod sini nga kakulangan. Damo nga mga bata, apo, hinablos, uton nga hindi malipayon sa kabuhi. Nga ini nga mga pagkabutang nga dutanon hindi gid makapalipay sa aton. Gani kinahanglan naton nga magdebosyon kita sa mahal nga Birhen, kay ang pagdebosyon naton sa mahal nga Birhen nga iloy sang Dios magabulig sa aton nga maglapit kita sa iya anak ang Santa Eucharistia. Gani mga inigugma ko, sa aton nga paghiwat sang Flores de Mayo. Flores, kung sa iyon, mga bulak nga ginahalad sa mahal nga Birhen sa bulan sang Mayo. Flores de Mayo. Ini nga pagdebosyon, hindi lang dapat nga Marian lang, nga iya lang pagdebosyon sa mahal nga Birhen. Kundi ini nga pagdebosyon sa mahal nga Birhen, dapat magpapukaw, magpatubo sang aton balatyagon, pagtuo, kag debosyon, nga maglapit pagid kita sa Santa Eucharistia o kun sa sakrifisyo sa misa, agud mabaton naton ang hamili nga lawas kag dugo ni Kristo. Mga inigugma ko, ang pagdebosyon sa mahal nga Birhen, ang iloy sang Santa Eucharistia, ini siya makapabaskog sang aton pagtuo. Pagtuo nga aton makilala ang mahal nga Diyos. Sa pagkilala naton sang mahal nga Diyos, sa paglapit naton sa mahal nga Diyos, nagalapit pagid, tubo pagid ang aton pagpaminsar nga tahuro naton ang dignidad sang tao. Ang nagadebosyon sa mahal nga Birhen nga amo ang iloy
sang Dios ang iloy sang Santa Eucharistia. Nagapatubo pagid sang aton nga pagtuo nga ang Dios wala gid nagapabaya sa tao. Nga bangod kung ano ka malahalon ang tao sa mahal nga Dios. Nga iya ginpadala ang iya bugto nga anak nga mangin pariyo sa aton. Sa tanan nga bagay, luwas sa sala. Kag bangod ang anak sang Dios nabunag paagi sa mahal nga biren. Ang anak sang Dios nagupod sa aton. Amo na masiling kita, and the Word was made flesh and dwelt amongst us. Kag ang pulong sang Dios nahimo nga unod, inkarne, amo na magtawag incarnation, no? Ang pulong sang Dios, ang berbo, ang word, ang pulong sang Dios nahimo nga tao kag nag-upod sa aton. Nahimo sa nga tao paagi sa pagbunag sa iya sa mahal nga biren nga nangin iya iloy kag nagaupod sa aton. Paminsara, nagaupod sa aton ang mahal nga Dios sa isa ka mahirop personal nga relasyon paagi sa Santa Eucharistia. Paminsara nga bangod ini nga Dios iya gindaog ang kamatayon, ang ginakahadlukan, ang ginakangidlisan sang tanan. Paagi sa iya may mayaon nga pagkabanaw. Kag tungod ini nga Dios nga napatay, nalansang sa krus, apang nabanaw siya. Ini nga mahal nga Dios buhi. Ining si Kristo nga aton manuluwas nga napatay siya, nabanhaw, gindaog niya ang kamatayon, ang ginakahadlukan, kag ginakangidlisan sang tanan. Kag ini nga Dios nga buhi, nga nabanhaw. Ang Ginoo nagahalad bilang mataas nga pari, upod sa mga kaparian nga ginordinan, upod sa inyo nga mga pari, bangod sa pagbunyag. Ining si Kristo nga nabanaw. Upod sa aton nga nagahalad siya sang Santa Eucharistia, tagsa ka misa, kag sa tagsa ka konsagrasyon, ang tinapay ginahimo niya nga iya unod, ang bino ginahimo niya nga iya dugo, kag nagabaton kita sa iya sa komunyon sa santos nga pagkalawat. Daw ano kadako nga dungog nga sa tagsa ka komunyon, sa tagsa ka pagkalawat, ginabaton naton ang hamili nga lawas kag dugo ni Kristo. Sa piyak sang aton pagkamakasasala kag dili takos. Ina nga hamili nga lawas kag dugo ni Kristo nangin isa, unyon, komunyon, upod nga isa sa santos nga pagkalawat. Kag amoy ina ang mahal nga Birhen nga amogid ang unang nga tabernakulo, ang primero nga tabernakulo, bangod sa iya pagdala sa iya taguangkan, kag hindi lamang sa pagdala sa iya taguangkan, ang mahal nga Birhen Maria isa upod pirmi kay Kristo.
ang mahal nga biren, isa, upod sa iya bugtong anak. Gani, ang mahal nga biren, may unyon, komunyon, upod sa Santa Eucharistia. Gani, mga inigugma ko, kabay pa nga sa debosyon naton sa mahal nga biren sa Flores de Mayo. Magatubo ining pagpaminsan nga pagtuo nga ang aton bugos nga kabuhi. Magiyahan kita sang mahal nga biren nga maglapit pagid sa Ginoo sa Santa Eucharistia. Kay kung lapit kita sa Ginoo sa Santa Eucharistia, diri pa lang sa duta nagadimdim na kita sang bangkete nga langit nun. Gani, mga hinigugma ko, kabay pa ang mahal nga biren sa Santa Eucharistia mangin aton kapawa nga magatuy-tuy sa aton ang pagbaton, ang pagdebosyon sa mahal nga biren, ang aton komunyon sa tagsa kamisa nga aton ginakalan. Magapabaskog sang aton pagtuo, paglaom, pagsalig sa mahal nga Dios. Nga bisan anano man na ang imulibog kag problema sa pangabuhi. Hindi kita mauyog, hindi kita malingkang tungod sinang debosyon sa mahal nga biren kag sa Santa Eucharistia. Nga, kay upod sa mahal nga biren, parya, balaan naton nga isa ka nanay, hindi gid magbiya sa aton. Upod sa aton manuluwas, nga aton, nga isa lang kita sa tagsa kapag kalawat. Hindi gid kita malingkang sa aton upod nga panglakaton, sa aton sinodos, upod kita nga nagapanglakaton, upod sa mahal nga biren, padulong sa sinang himpit kag perfecto nga unyon, komunyon sa sinang bangkete nga langit nun. Oo, upod sa Ginoo ang Santa Eucharistia. Kag dira makita naton ang aton misyon, ang aton katuyuan, ang aton goal, ang aton rason sa pagkabuhi, ang kabangdanan sa pagkabuhi, ang aton purpose for living, nga bangod sina nga katuyuan, aton ikabuhi, ang aton bugos nga kabuhi diri sa duta. Upod sa aton panimalay, upod sa aton mga pinalangga, upod sa aton isigataw, upod sa aton parokya, upod sa aton komunidad nga aton ginadiyon. Agud padian kita sang bugos nga paghiusa, himpit nga komunyon, upod sa Dios nga Amay, Dios nga Anak, kag Dios nga Espiritu Santo, upod sa aton bugos nga pamilya, mga kaparyentihan, mga nagapalangga, kag aton mga ginapalangga, upod sa sinang grand family reunion. Dito lamang maangkon naton ang bugos kag himpit nga gugma,
kalinong, kalipayan, kag kabuhi nga walay katapusan. Santa Maria, Iloy sang Dios, Nanay sang Santa Eucharistia, igampo mo kami. Igampo mo kami tanan nga nagadibosyon sa imo paagi sa Flores de Mayo. Adios, Reyna sa langit, bituon labing masiga. Adios, tipan nga matamis sang amon tunay nga gugma. Adios, labing kawilihan sang mga angheles kag santos. Adios, Iloy nga nahagugmaan. Adios, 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 Iloy nga nahagugmaan. Adios, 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 kay amon na ako. Adios, Iloy, pauli sa pagkahimtang. Adios sa imo. Adios, adios, Iloy ko, dili ko ikaw. Adios, ika. Adios, limtan, O Maria. Sa imo ko ginatugyan. Adios, Iloy, ang akon tagipusoon. Adios sa imo, imo ako panghatagan, singbugana. Adios nga ben, adios Dision, O Maria. Adios, Reyna sa langit, bituon labing masiga. Adios, tipan nga matamis sang amon tunay nga gugma. Adios, labing kawilihan sang mga angheles kag santos. Adios, Iloy nga nahagugmaan. Adios, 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 Iloy nga nahagugmaan. Adios, adios, adios. Mayugid nga kasisidmon sa inyo nga tanan. Ako si Monsignor Excelaen nga nagapasalamat gid sa inyo pag-upod sa sning aton pagpamalandong sa mahal nga biren, ang Iloy sang Santa Eucharistia. Ang katekista, kinahanglan sang banwa,
Nalapnag sang balita, mayong balita sang ginuta. Ang katikista dapat tulara, katinguha sang matulid na pagtuon, agod masayra